Sa number 2, pila ka mga manunudlo kag ginikanan mas pabor nga magsuksok sang uniforme ang mga estudyante sa pagbalik sang face-to-face classes. May report si Nico Delfin. Sa Lunes na magasugod ang enrollment sa mga pampublikong eskwelahan sa Bacolod. Halos handa naman ang tanan sa ETCS 3, ilabi na para sa natalan ang pagbalik sang face-to-face classes sa Agosto. Ang school principal nga si Vivian Kawaling, excited nga makita ang mga estudyante bisan hindi sila makasuksok sang uniforme. We are expecting some who has a uniform nga ready na and some nga hindi pa ready, okay lang gid nga mag-school sila even without uniform. At the end of a week or a month nga hindi kay uniform ang iban, prefer gid namon nga mag-uniform. We are also making innovations so that nga with the help of the stakeholders nga maka-uniform gid ang mga bata. Ang Department of Education ang nagpagawa sang memorandum angot sa hindi pag-require sang uniforme sa mga kabataan. Nagapasalamat ang Iloy nga school nurse nga si Joy Canto bangod bisan paano makameno siya sa gasto para sa uniform sang duwa niya ka mga anak sa grade 8 ka grade 3. Ay, bakal ka pa sapatos. Tapos kung sa akon, kabudlay, giduwa akong bata, kabilog, duwagin silang malakulan. Kung hindi naman na pwede, nga isa lang ka uniform, kay ubala pa na karon. Ang Iloy naman nga si April Kabanban mas tuyag kuntani nga uniform ang suksukon sa iya anak, agod hindi man siya maayawan panglaba, kag palibog sa suluksukon nga civilian clothes sa iya bata. Daw ka ano bro kung mag-uniform, daw ka tinlog sila tulokon kag nang ano bala nang hindi kami bala ayawan bala magpa-civilian bala at least ang uniform dasig mamala. Kaina, nagpanagtag naman sang kopya sang resolusyon sa mga eskwelahan ng Konseho sang Bacolod para sa naaprubahan nga pagpatuman sang face-to-face classes sa madason nga bulan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.